serbisyo publiko. Sa akad-aga, kagabi nga may paglaom, tingog sang komunidad, amo ang ginahandom. Sa hinobaan, kakaiping nga lugar, balita kag serbisyo, handa gid ipalaot. Mga serbisyo nga dapat ninyo mahibaloan, mga programa nga para sa pumuluyo tanan, nga ginadala sa aton ni kapartner Kenneth Perez. One hinobaan, balita kag serbisyo publiko, programa nga ginapamatian sa pumuluyo. One hinobaan, balita kag serbisyo publiko, magadulong sa inyo nagapagang nga balita kag serbisyo. Serbisyong matuod, wawala sang pili, para sa inyo kami nagapaningkamot kit. May impormasyon nga klaro kag masaligan, para sa kaayuhan sang bugos nga panuan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. pinalanggang amiyon. Kang Anthony Felicias, dalon sa tagsa ka pumuluyo, ang serbisyo kag programa sang banuang hinubaan. Ang 13 ka barangay nga sakop sang banwa sang hinubaan, nagapamati na. Barangay Damutan, Talagagay, Pakikyangan, Barangay 1, Barangay 2, San Rafael, Puok, Alim, Asia, Bulwanan, Dawag, Kulipapa, kag Barangay Sangke. One hinubaan, balita kag serbisyo publiko, serbisyong totoo para sa inyo. One hinubaan, balita kag serbisyo publiko, tingog sa pumuluyo, tingog sa hinubaan. Balita kag serbisyo publiko, kapupot ang inyong kapante. Kenneth Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Ang programa nga ginapamatian sa mga taga-hinubaan, kagaibig nga mga lugar. Magadulong sa inyo sang nagapaga nga mga balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. One Hinubaan, Hinubaan, One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Ang programa nga ginapamatian sa mga taga-hinubaan, kagaibig nga mga lugar. Magadulong sa inyo sang nagapaga nga mga balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. One Hinubaan, One Hinubaan, One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Kaupod ang inyong kapartner Kenneth Perez.
Oras sa Pilipinas, 53 minutos na mga partner na kaligat sa taknang alas 10. Welcome naman Dria sa aton nga palatuntunan. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Good morning. Mayo gid nga aga sa aton nga mga tagpalamati nga padayon nga nagatutok sa Pagbanaag Radio. Nga mabatian kita subong sa 96.7 FM. Welcome naman mga partner, live kita mga partner sa aton official page Pagbanaag Radio, an official radio station sang Promotion and Information Office sang local government unit sang Banwa sang Hinubaan. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Pizza 4 na mga partner sa bulan sa Pebrero 2026. Sa gyapon mga partner, padayon kita nagapangalagad, nagapalabot sa inyo sa mga latest news and update nga nagakalatabo diriya sa Banwa sang Hinubaan. Kagamuman sa mga kaiping naton nga mga lugar. Kagamuman mga partner, diri naton nga mabatian ang mga latest update, services, programa sang Banwa sang Hinubaan nga ginapalabot sa tagsa kaogsaran sang pumuluyo mga kapartner. Ini sa handom sa aton pinalangga nga Mayor Dap Anthony V. Daurasaga Reliquias. Mayogid nga aga sa aton nga pinalangga nga mayor sa Banwa sang Hinubaan, Mayor Dap Anthony V. Daurasaga Reliquias. Kagauman sa aton nga Vice Mayor Francisco Toy Bilbao, kaupod sa mga SB member sang Banwa sang Hinubaan. Auman of course, mayogid nga aga sa aton mandriyang Promotion and Information Head, Mr. Ramer Matugas, kag sa aton nga technical side, John Squared Covid, ang aton rin nga program director sa Pagbanaag Radio. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Mayogid nga aga sa 13 ka barangay sang Banwa sang Hinubaan. Sa mga barangay officials, ng mga barangay kapitan kag mga kagawad, opod na mga barangay functionaries nga nagatutok dira subong sa inyo nga mga radyo. Good morning. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Loud and clear kita mga partner, mabatian gid kita sa 96.7 FM. Angin pabasko, gin palabad. O mabatian na kita sa bilogid nga Hinubaan mga partner. Base sa aton nga monitoring nga gapon mga partner, mabatian na kita dira sa area sang Barangay Sangki, Barangay Kulipapa, Barangay Dawog, Bulwangan, Asya, Alim, Puok, San Rafael, Barangay 2, Barangay 1,
Barangay Talakagay, Barangay Bakuyangan, kag part sang Barangay Damutan mga kapartner. 1. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Inisandom kag tinutuyo nga kon sa diin mapalabutan ni kamo sa mga natipon naton nga balita kada adlaw kag mapalabutan makamo sa mga impormasyon programa nga ginapalabot sa banwasang hinubaan para sa tagsa ka mga pumuluyo. 1. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Subong adlaw mga partner, ginpatigayon man o kagina, ginpatigayon naman ang clean up drive. Tiko dos naman sa mga job order, kag iban pagin nga mga personnel, ang mga volunteers nga nagbulig permi kadto sa bantay dagat para magpatigayon sa clean up drive mga kapartner. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Yan, good morning partner naton Renito Laibapat. Partner, kamusta da subong din ang imong location? Mga musta kita sa imo mga programa sang Sustainable Livelihood Program mga partner aton karon mabatian. Mga ayo kita update kamusta na ini? Diin na sila nayon sinunang mga asosasyon nga napalabutan sa Sustainable Livelihood Program mga kapartner. Hindi nami aton koneksyon, nagadula kita mga partner. Pero sa gyapon niya mga padayon kita sa pagpangalagad, sa pagpalabot sa inyo sa mga latest update, programa diriya sa Banwasang Hinubaan mga partner. Sang tinalikdan nga adlaw mga partner ginpatigayon ang courtesy visit sang Hinubaan Municipal Social Welfare and Development Office sa opisina ni Mayor Dap Anthony V. Daurasaga Reliquias kag aman sa formal nga pagpakilala kay Miss Angie Joy Volontati, ang bag-ong PDO2 and Community Engagement Coordinator sang Walang Gutom Program mga kapartner. Yon, standby dala partner naton Renito Laibapat kaysa hindi madugay tawgan ta ka.
Kamusta unta mga kapartner ang mga programa sa SLP o kung ining natawag naton nga Sustainable Livelihood Program? Ang pagbisita sa MSWD sa opisina ni Mayor Dap Anthony Vidora sa Gariliquias, amo ang pagpalapot man sa pagpasalamat sa pagpadayon sa pagsuporta ni Mayor Dap Anthony Vidora sa Gariliquias kag pagpakita sang kooperasyon sa tagsa ka programa nga na-implement diri sa Banwa sang Inubaan. Specifically, mga programa nga nangin successful ang pag-implementar sang tuig 2024 mga kapartner. Kaga during man sang meeting mga kapartner, gin-share ni Miss Voluntati ang implementation kag monitoring sining bag-o nga programang Walang Gutom Program nga ginapalabot sa local government units sang Sipalay City, Banwa sang Inubaan, kag Banwa sang Kanduni. Makita naton mga partners no pa kay MDBR gin-welcome yagid si Miss Voluntati kag nagapakita sang full support sa mga programa nga ipalabot diriya sa Banwa sang Inubaan. So but silingon, we are expecting another program ining Walang Gutom Program mga partner. Sa din, inigin paagi sa opisina sang MSWD o kon Municipal Social Welfare and Development Office. No, sa opisina ni Ma'am Joy Santes, mga kapartner. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Ori na mga kapartner, schedule of activities in connection with the November 2, 2026 Barangay and Sangguniang Kabataan Election. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Ining impormasyon base sa nakuha naton sa Comelec Hinubaan. Voters registration period magasugod or nagsugod sang October 20, 2025 hasta May 18, 2026 mga kapartner. Sabot silingon sa sininga mga pinulan kag serbisyo publiko. sininga mga inadlaw kag semana hasta May 18, 2026 nagabaton sang voters registration. Application intended first-time voter for registration. Kag para man sa transfer local to local mga kapartner. Reactivation sa mga nadula na yung or hindi na-activated nga mga botante. Pwede man ka pa-reactivate. Kag pag-change sa ngalan o kon correction sang ilang nga mga interest. Unsang una, single ka, subong double ka, di mapa-update ka, pwede ka kadto sa Comelec mga kapartner. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Pagka Mayo 1 hasta 18, voters registration period in BERMM o kon BARMM mga kapartner. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Pagka September 28 to October 5, filing of Certificate of Candidacy. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Dire na naton makita naman mga partner ang nagatuyo nga magserbisyo sa barangay. Nagaamat-amat naman ni sila hutik-hutik mga kapartner. Amat-amat naman sila hutik-hutik. Amat-amat puro pangapi. Partner, mayong aga. Pa-shout out ni Kapid Tilos from GC Motor Parts and Guapito ng Vasquez. Ayan, shout out lang da. Jeneline Concepcion, morning sir, shout out. Gali sa taga Pantalan. One
hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Shout out landa kay Janber Placido from Purisima Aiza Alasio. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Mga kapartner, din nato ni makita ang mga amuning nasiling balang ako nami ang imo serbisyo sa imo barangay, nami ang mga programa nga imo ginapalabot, padayon sa gihapon hindi kayo magabalaka, tahoy ang magabuto, mga bulig sa imo. Juan Hinubaan, Pero balita kung daw kag nagalang-alang ang serbisyo imo publiko. pagserbisyo sa banwa sa imo nga sakupan nga barangay, mga kapartner. Di manguna-una ka na na. Maminsar ka na na kung anong imuon mo, mapadlagan kaliwat. I-recover mo ang imo nga kakulangan sa imo nga mga constituent sa barangay. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. O kung confident kaya gyapon nga madaog ka tungod nami ang imo serbisyo sa imo nga mga constituent sa imo nga barangay. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Shoutout landa, Chonglao Aligada. Do may bati-bati kung may fiesta man to sila. O partner Chonglao, sa anong fiesta nyo? Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Oras sa Pilipinas, 10 minutos na nakalikat sa takna ng alas 11. Sa gyapon mga partner, padayon nga pamati diri sa Pagbanaag Radio, the official radio station sa Promotion and Information Office. Kag live mga batian sa 96.7 FM mga kapartner. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Mayogin nga aga sa tundra ng radio station sa 96.7 FM kay Dr. Saldi Reliquias. Kaupod sa atong program director, Honorable James Bernard, the good boy Reliquias. Kago course, upod sa puwersa sang One Das 2020 Sia Corporation, Geyser Gas Station, Jobs Pharma and Love Lanes Pharmacy. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Election prohibition or campaigning is prohibited September 28 to October 21, 2026. Mayong agalanda partner naton aswang the Vice President. Election period ganban October 3 to November 9, 2026. Kag election day November 1, 2026 mga kapartner or evening before the election is November 1. Kag ang election day gid mga kapartner is November 2, 2026. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Diri naman naton mabalaan mga kapartner, kamustahon naton ang tagsa ka mga barangay. Actually, no worries niya sa mga barangay kapitan kag mga agawan. Kung ang imo serbisyo sa imo nga mga constituents manami, imo nga serbisyo sa imo da mga pumuluyo maayo, wala ka sang ikabalakan. Ang imo lang i-maintain mo ina hasta mag-abot ang election day, mga kapartner. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Standby kita mga partner, mapalabot kita na isang malipot nga reminders right after the break.
magapalabot kita sa dugang naton nga mga detalye kag topiko nga ato naman paga-istoryahan. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Amo ang ginahandom sa hinubaan, kakaiping nga lugar, balita kag serbisyo. Mahibaloan, mga programa nga para sa pumuluyot tanan, nga ginadala sa aton ni kapartner Kenneth Perez. Juan Hinubaan, balita kag serbisyong publiko, programa nga ginapamatian sa pumuluyo. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko, magadulong sa inyo nagapagan nga balita kag serbisyo. Serbisyong matuod, wawala sang pili. Para sa inyo kami nagapaningkamot kit. Impormasyon nga klaro kag masaligan, para sa kaayuhan sang bugos nga banwa naton, sa handom sang aton pinalangga nga mayor. Dang Anthony Veliquias, dalon sa tagsa ka pumuluyo, ang serbisyo kag programa sang banwang hinubaan. Ang 13 ka barangay nga sakop sang banwa sang hinubaan, nagapamatinga. Barangay Damutan, Talakagay, Pagkikyangan, Barangay 1, Barangay 2, San Rafael, Puok, Alim, Asia, Bulwanan, Dawag, Kulipapa, kag Barangay Sangke. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko, serbisyong totoo para sa inyo. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko, tingog sa pumuluyo, tingog sa Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Sa takadaga, kagabi nga may paglaom, tingog sang komunidad, amo ang ginahandom sa hinubaan, kakaiping nga lugar, balita kag serbisyo, handa gid ipalaot, mga serbisyo nga dapat ninyo mahibaloan, mga programa nga para sa pumuluyot tanan,
Oras sa Pilipinas, 20 minutos na nakaligat sa tak ng alas 11. Padayon ka nga na pamati diri sa aton nga estasyon Pagbanaag Radio nga mabatian sa 96.7 FM. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Good morning ka partner Kenneth, pa-shoutout sa taga Kansugimban. Sa idalom sang Manggag, Pinungko, Villanueva, Imbang, Patulada, Guanzon family. Advance happy birthday Mama Shirley Garabato sa February 10. Yan, advance happy birthday dira kay Garabato. Reggie Puras sa Pita morning ka partner. Shout out lang gali diri sa taga Purok Size, Barangay Alim, Pita and Puras family. Okay, good partner, kay may update ko mga programa sang SLP from Renito Laibapat. Aton tingwaan mga partner sini nga matinion aton tawgan ang isa sa mga naga-coordinatorya sang Sustainable Livelihood Program mga kapartner. Aton sa kamustaon, kamusta maprograma sang SLP? O kuning tawag naton nga Sustainable Livelihood Program. Yan, partner Elmer, good morning. Partner, morning. Good morning, partner. Yes, partner. Loud and clear ka diri subong sa Pagbanaag Radio. Partner, okay, good. Partner, good morning. Ang aton mabatian mga partner, no? Ang tingog ni partner Rini Tulay Bapat. Sa diin mga partner, magapangay kita sa update. Sining Sustainable Livelihood Program. Morning partner, shout out Team Sports Office from Inopol Di Pedro Laida, ang head sang sports or sports coordinator sa Banwa sa Inuban. Yes partner, ini kamusta? Anong update na ton subong? Sining mga programa sang Sustainable Livelihood Program mga partner? Okay, partner na may nga labi lagi sa aton pinalanggang mayor dapat to ni Bidora sa Carilias. So, man sa atong pinananggang Vice Mayor Toy Bilbao, kada sa kanyang bayan member. Ang programa namon partner sa Dasun Simana, may pagaiwaton kami nga launching sa 3 ka mga barangay nga natagaan na sila sa mga pundo, ang ilang mga stasyon, kag subong ongoing na ang ilang mga project. Hello, partner. Sige, go ahead partner, go ahead. Ang schedule namon, Barangay San Rafael, Sitio Kaas, lansing sa ilang Arosira, 300,000. Pizza Dulce, kami sa Barangay Namutan, lansing mata ilang project, 300,000. Agricultural at kagang last namon na schedule, lansing sa Barangay Bakuyangan Sitio. Partner, standby na partner. Partner, standby na partner. Ano na tapos na? Manaway. Partner, standby. Sige, partner, sige.
Partner? Partner rin eh. Partner, go ahead, partner. Partner, ang last namon, February 16, ang Barangay Bakuyangan ng Sitio Pudyanan, worth 300,000 Arosira. Ang ila project. Partner Rene, good morning. Partner, good morning. Partner, inang ibalik tabi partner lawaga biliwat atong update sa ginbasa mo bago lang. Isulit biliwat partner para mabatian naton kay gaginang imo ni sulodinay partner. Sige, go ahead biliwat partner. Sige, partner. Bali ang schedule sa ngamon SLP launching ba February 10, Barangay San Rafael, Sitio Gaas, ang project for Arosira worth 300,000. February 12, Barangay Damutan, Proper, ang project agricultural product worth 300,000. Sa SLP man na partner. Last naman nga schedule, Barangay Bakuyangan, Sitio Pudyanan, ang project Arosira worth 300,000 man sa gihapon. Ayun. So inatanan partner nga mga programa na nga ginapalabot sa tagsa ka mga asosasyon mga kapartner, no? Oo, partner. Oh. Partner, madamo kayong salamat sa imong update and kung ano daw mga development partners ang Sustainable Livelihood Program, base partner makahatag ka diri sang impormasyon ano para mapabati naton man sa kanginan ining mga programa nga ginapalapot gali sa tagsa ka mga pumuluyo. Partner, ano yang imo mapalapot nga mensahe sa tagsa ka mga asosasyon mga partner nga nagamonitor subong? Ang ako lang mo lang mapalapot ng informasyon sa mga asosasyon na nag-monitor subong, steady lang nila ang ilang asosasyon, i-maintain na kinalan may monthly regular meeting sila. Kag hindi gid sila isa ka membro dapat hindi gid maghatag sang problema sa ilang asosasyon para ma-check na mo na ilang mga asosasyon kung mayo ang record, ma-endorse namon kay Mayor Dap para nga palang matagaan man sila sang project para kung ano ang ilang gusto nga project. Ayun. So partner, thank you kid. Din location mo sa mong partner? Ano yung sa opisina, partner, kay karon sa hapon, may schedule naman kami meeting sa Barangay Alim. Ayun. Partner daw, bati ko sa nangligad pagit mga partner, no? Nagligad nga mga binulan to mga partner daw may ara pagit nga SLP program nga napalapot. Ano to yung partner? Basi kung makatag pata update. Liwat, partner, liwat. Nagligad to partner, no? Wala labot sining mga palabuton nga mga SLP program. Ano to yung nagligad partner ang mga asosasyon na napalabutan man sa mga programa partner? Ang naglikat nga bulan ang natagaan to tong Barangay Sangki, Sangki Dako, ang ila to nga women's, natagaan to sa ila to yung project, general merchandise, ang Barangay Asya, ang ila project, Tigiri, partner. So partner, thank you kid no sa imong update kaga di makita naton gali mga partner no damo na gali sa mga program nga napalabot sa mga asosasyon. Base sunod partner makata kapag consolidation pila na tanan ang natagaan sang Sustainable Livelihood Program kag sa diin ini nga mga barangay kag kamusta na ang ilang nga programa mga kapartner, successful, nagapadayon gid kag ano pagid ang pwede man makatag challenge para sa mga pag-uy nga mga asosasyon. Bali ang Barangay Sangki, may isa na kita na tagaan sa project. Ang Barangay Kulipapa, may aran mo kita da nga Tigiri. Barangay Dawog, may aran na nga duwa ka asosasyon na natagaan. Bali ang Barangay Dawog partner, iga-represent na siya sa dason nga simana, may sa
Kadason nga si Manay may pagkaiwaton sa Palo Leyte nga seminar, ang Barangay Dawog Association amo ang represent sa aton SLPT Minubaan na amo ang represent dito sa Palo Leyte. Oh, makadtugis sila sa Leyte, partner. Bali ang isa lang ka representative partner ang ilan nga sekretary ang mga represent naton sa Minubaan. Okay, ano ilang programa ya, partner? Ang ilang programa, ang ilang sinang project, fishing supply. Okay. Fishing supply. Oo. Amo na guro, partner, ang sakwa, no? Amo na nakita ko sa tupad sang cover gym. Amo na siya partner. Ayun. Amo na sa cover gym. Oo, na kadtuan na nagligad, partner. Kanami sila nga programa, partner, no? Inang ang ilad yung negosyo yung padayon, gidyagyapo na sa subong. Harap yun na partner. So sila ay represent naton dito sa Palo Leyte, Dason Simana. Okay. Tapos diri sa Barangay Bulwangan partner, ni ara man kita subong nga manugupin nga water refilling station. Ginaulat na lang subong ang supplier nga madulong na sa ilang makinarias para sa water refilling station. Okay. Water refilling station naman niya. Sa Barangay Bulwangan. Yon. Partner, madamo gid nga salamat sa imong update kaga mga ka-partner no nagapamati dira subong. Ang inyo mamatiang nga tingog yan ang tingog ni partner naton Rene Tulay Bapat no under sa Sustainable Livelihood Program. Partner, thank you gid. Basi may dugang ka pa, may shout out ka? Okay na partner, thank you gid. Wala na ko na i-shout out kay Timplano pa. Yun. Thank you, so much, partner. Thank you, thank you. Okay, thank you gid. So manami mga partner no, makita naton ang programa nga nagapadayon, programa ining natawag nga Sustainable Livelihood Program mga partner o kon SLP. Makita naton mga partner ning Sustainable Livelihood Program kon SLP, isa ka programa sang gobyerno nga ginapatigayon agod buligan ang mga pumuluyo nga may gamay nga kita nga mangin mayo kag madugay nga palangabuhian. Diyan muna mga partner. Kag madamo kay salamat sa aton pinalangga Congresswoman Mercedes Siding Alvarez. Isagid nga nagasuporta kag nagabubo sang proyekto, programa, financial assistance diri sa Banwa sang Inubaan sa liderato ni Mayor Dap Anthony Vidaura Sagariliquias. Ang dira sa Barangay Dawog mga kapartner, tisuno pa nga kay partner ini, amo na ang mga-represent dito sa Leyte sa pagpakita nga successful ang ilaya nga asosasyon. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Makita naton mga kapartner kung i-maintain lang gid na miyon lang gid sa tagsa ka asosasyon, tagsa ka opisyalis, tagsa ka miyembro ang ilang asosasyon, damo pagid nga grasya mabot sila. And at the same time, makabuligid makabuligid dugang extra income para sa ila mga kapartner. Kaya muna gani silang naton bala. Nga kung ginatugyanan kita gani isang maayo nga bagay, especially financial assistance, halungan naton kay nabalik man para sa aton. So amo ni programa sang SLP, sa baylo nga magatag lang sang isa ka business nga bulig pinansyal. Ang programa nagapokus sa pagtudlo sa abilidad, paghatag sang kagamitan, kag pag-abri sang oportunidad sa obra o konegosyo. Ang mga benepisyaryo ginatudluan sang nagkalain-lain nga mga kalain-lain nga mga ilabilidad kon example panguma kada pagproseso bisan pagkaon o kon food processing o kon imo diabi pangisda, ginatudluan man na sila, ginatagaan man sila sang teknik kon paano ina pagahimuon. Amo ina ang Sustainable Livelihood Program. Di shadow di ba kanami? Shadow kanami makita mo nga pumuluyo sa Banwa sang Inubaan nagakalaputan sang sini nga programa.
Shoutout naton partner naton Rico Hanoy, partner naton Jubin Villalos Alba City. O tiara nagapangagad na sa nya mga pita tapusa lang ko anay program. Okay, mga pita na yun Oo, day Jubin, mga pita dugay-dugay lang. Oras sa Pilipinas, 36 minutos na nakalikas sa tak ng alas 11. Extend kita gamay mga kapartner, no, supposed to be until 11:30 lang kita. Extend kita gamay ka mga partner, kanti karon 12 to 1 o'clock, mabatian nyo man mabatian nyo man karon ang aton nga programa ka partner balita at iba pa. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Nami paginimila mga programa ginapalabot kay sa aton pinalangga nga Mayor Dap Anthony Vidora sa Gariliquias. Ining handom yagid pirmi nga to bring the services closer to the people. Pero on the other side of it mga kapartner Aryo, ang banwas ang inubaan sa liderato ni Mayor Dap Anthony Vidora sa Gariliquias nagpalabot sang suporta sa Inubaan District Hospital. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Ang District Hospital mga kapartner operated by the provincial government sa liderato ni Governor Bong Lacson. Shout out anay, shout out kay Purisima Alasio Aisa, Mayong Otto Sir Kenneth, shout out kay Janber Placido. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Jonalyn Patigayon Hanoy, good noon ka partner watching live from Purok Esmeralda, Talakagay. Balik kita mga kapartner. Ang Inubaan District Hospital iya ini gina-operate sang provincial government sa liderato ni Governor Bong Lacson mga kapartner. Pero sa ginatawag nga commitment kag suporta para sa banwas ang Inubaan, imaginable mga kapartner, ginbubuan sang proyekto sa provincial government, ginpatindugan sang dako nga hospital, Level 1 Hospital, para makahatag serbisyo sa pumuluyo sang Inubaan kag sa mga kaiping nga mga lugar. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Daw sa ano ba lang diri sa banwas ang Inubaan, may district hospital mga kapartner. Daw sa ano bala nga kon in kaso kinanglano naton ikaayong lawas, makadto lang kita sa Inubaan District Hospital. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Isa sa pag-response kag commitment sa aton man pinalangga nga mayor nga maghatag gidya sang suporta sa ikayang lawas sa pamuluyo sa Inubaan para mangin manami pagid ang serbisyo sa Inubaan District Hospital. Nag-donate, naghatag sang mga air condition unit kag iban pa nga mga pagkabutang para gamiton sa facility sa Inubaan District Hospital. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Diyan mo na mga kapartner para ang mga tululugan sang doktor, medyo mabugnaw man, no? Kanami nagligad na meet nato ang bago man nga doktor sa Inubaan District Hospital. Bata pa, approachable, kag ka-energetic nga pagka-doktor. Kung kisa mga kapartner, makabaton pa kita komento nga ang Inubaan District Hospital daw amo lang kuno gyapon. Mga kapartner, balita intindiho kag naton. serbisyo publiko. Ginatingwaan sa Inubaan District Hospital ang ila masarangan mga makaserbisyo, makahatag sang bulig sa ikayong lawas sa tagsa kay Inubanon. Laban gidyadahan nga pasyente at kay Inubaan, gibutang ta 80% ang pasyente hinubaan. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Kung tani angay nga magsagi kita reklamo, ang pinakanami ngay mo naton niya, i-encourage naton sila o kung pangamuyuan naton sila nga kabayon tani, tagahan pa sila mayong lawas
Kag sa diin makapadayon sa ilang nga serbisyo, hindi halay naton sige reklamo kita mo mangyapon. Wala ka man gani binuligan, wala ka man gani sang ambag, pero sagi pa ta reklamo, libre na ganing ginatag sa aton nga serbisyo, reklamuhan ta pa. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Diin ka pa na wala bayad, libre check up, libre bulong pa kung kisa. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Sa radyo ba tiyon? Ha? May lang nga pagpamati sa mga listeners naton sa 96.7 FM. Stay tuned gi kamo diri mga partner permi. Kay bilog nga adlaw may programa kang mabatian sa 96.7. Ang ginpalapad, ginpabaskog ang coverage. Subong bilog nga inubaan, mabatian si 96.7 Dalabli News FM. No, mga listeners naton dira sa Barangay Sangki, Barangay Kolipapa, Barangay Bulwangan nga nagaangyo gin nga tani, clear na kita diri. Clear na clear kita subong sa area sang Sangki, Kolipapa kag Bulwangan. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. GRB Binignos, good noon ka partner Keneta. Good noon. Nami pakita ni ang mga naga-comment, ga-mention man kung diin sila nga location, no? One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Balik kita mga kapartner sa Pinubaan District Hospital. Isa na nga masiling naton, hospital na gidya ang tulukon mo, ang serbisyo ara, no? Mga beds nila sang una, ang beds ara lang sa 10 to 15, subong makakiter na up to 40 beds mga kapartner. Pero siyempre hindi lang tadaan mag-expectar nga nami gid katama nga do kabugnaw gid kay bagko pa lang ginplastar, bagko pa lang sila nakabalhin, masubra pa lang isa ka bulan kag 4 ka adlaw nga naga-operate ang Sinubaan District Hospital. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Diya mo na ulat-ulaton ta nga manami pag na. Pero ako niya masiling mga partner bilang citizen, pumuluyo diri sa banwa sang Inubaan, angay balang nga magsagi kita reklamo, ang pinakanami, pangamuyuan ta sila. Angay nga magsagi kita da komentar online, ang nami aton sila tagaan friendly advice. Suportahan naton sila. Kay the more nga gina-encourage naton sila, the more nga naganami ang ilang nga serbisyo para sa ikayang lawas, para sa pumuluyo sa banwa sang Inubaan. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Wala man ta sige da kakwan masagi ta reklamo nga hindi man na makabulig. Encourage naton sila guro makabulig pa na. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Damo na siling ko na mga kapartner nga tungod sining handom gid sa aton pinalangga nga miyon nga magnami pag nila serbisyo. Nag-donate sang mga air conditioning unit ang banwa sa Inubaan. Pinaagi kay Mayor Dap Anthony Vidora sa Gariliquias. Di grabe man na pag-appreciate sang provincial government nga nagbuligid diya ang banwa sa Inubaan biskan ang naga-operate provincial government. Kay isa nga makita yan naton mga partner on the other side of it, ang naka-benepisyo, ang pirmi lang makabaton sang bulig medikal mga taga-Hinubaan. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. So muna kodos sa aton nilang Mayor Dap Anthony Vidora sa Gariliquias. Kag dito man dito dumduman ta mga partner nagligad nga pag-attend dito sa meeting. Ara gid dito ang Chairman Committee on Health nga si SB member James Bernard Reliquias. Kag adto man dito si SB member Tammy Santes. One
Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. So na mga partner, basi mamaguhan kamo iban bago pala nakabalo nga ang hospital sa Eleuterio hindi na kamo dito magrikta. Rikta kamo dire sa may purok, sa may puok kay ari na dire ang Hinubaan District Hospital. 1. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Subong adlaw mga partner or sining nga semana may binagabantayan naman nga partner masulod nga bagyo among tropical depression basyang mga kapartner. Base sa ito na ko ang informasyon, ang tropical depression basyang magasulod sa Philippine Area of Responsibility. No, ang sentro sini sa Center sa Tropical Depression basyang maga-estimate ara sa morning partner. Magasulod sa 965 km east of northeastern Mindanao. Kagang maximum sustained wind ara sa 55 km per hour or 55 km per hora. Kag sa subong mga partner ang iyang movement ara sa westward nga may 10 kilometros per hora ang kada sigon. So bulubantayan ini mga partner. So sige apon, friendly advice naton sa mga mangingisda, hindi ta na pag-idesider tungod kay may ara ng weather update, hindi ta na may weather forecast, hindi ta na pag-idesider nga weekend, especially Friday, Saturday, Sunday, maglakat pataya sa tunga isang lawod ka magpangisda mga partner. Bantayan naton mga partner, mangayo kita sa latest update mismo sa DRRM officer sang Banwa sang Hinubaan kon kamusta na ini ang tropical depression basyang kag kon diin ini nayon. Abang-abang mo sila mga partner, i-update ka mo sa padayon ninyo nga pagtutok diriya sa 96.7 FM kag sa aton diri nga programa 1 Hinubaan Balita kag Serbisyo Publiko. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Sama na mga partner, gina-encourage kamo sa gyapon. Tutok kamo permi sa 96.7 FM. Kay tanan nga programa diri ninyo mabatian, programa sa 96.7 Dalabli News FM, programa sa Pagbanaag Radio, isa ka frequency 96.7 FM. Amo na siling bala nga there is no reason to change the channel. Kay diri mga partner to tell you kung may mga pagpakamaayo, may mga grasya nga i-announce, diri ninyo dayon una nga mabatian sa 96.7 FM. Di karon, kung may anunsyo kita grasya nga magpila ka na lang, kag wala ka nakatutok sa 96.7, babay ka na lang.
Hinubaan. Balita Di karon kag nag-contact ni serbisyo si ka partner publiko. kay Net nga bit ka mo inyo requirements kadto ka mo sa pipak. Wala ka karon kabalo kay wala ka nabati sa 96.7. Wala ka sang may mabalaan nga impormasyon. Wala ka man may mabaton nga grasya. 1. Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Shout out naton Mr. JD Pareño sang SEPSO. Ari diri subong sa aton nga estasyon nagbisita mga kapartner. 1. Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. So muna mga partner no, aton padayon gin nga pagatutukan ining mga programa sa aton nga banwa. Especially mga partner, programa sa aton pinalangga nga mayor nga ginapalabot gid sa tagsa ka pumuluyo. Diyan mo na siling pabala nga, tidiin ka pa, diri na ta sa 96.7 FM. Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. So programa diri mga partner halin sa aga, may programa kita pagka 10 to 10:30 programa ni Pastor Ibanez, 10:30 to 11:30 one Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Diri mga partner sa ato programa sa one Hinubaan balita kag serbisyo publiko. Tanan nga mga department heads, tanan nga may mga programa nga pwede palabot sa pumuloyo, imbitaron ko diya mga partner sa aton nga programa kay para sila ma-discuss kung ano ang pwede nila mapalabot sa pumuloyo kag kung ano ang inyong maintindihan. Diri ni sa aton programa One Hinubaan balita kag serbisyo publiko. 1. Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Pagkaudto 12 to 1 in the afternoon ka partner balita at iba pa. Pagka 1 to 2 o'clock, Pastor Lewis Ledres, Adlaw sang Kaluwasan. 2 to 3 in the afternoon, programa ni partner nato Ramel Matugas, Kalingawan sa hapon. Pagka 3 to 4, programa ni Ann Cortez, ni Mama Florence sang PIO. Hasta pagkagabi, programa naman ni Pastor Aldrin Arus. Bot silingon, mga partner, the whole day sang 96.7 may mabatian kagid nga mga programa. 1. Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Wala lang gid pabasko kagin palapad, kundi gin padamo pagid ang mga programa. 1. Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Sa mga partner, tutok kagid permi diri. Tutok ka sa aton mga live, tutok ka man sa radyo mga kapartner. So wala na kita sa oras mga partner, madamo salamat sa inyo nga pag-upod sa masobra naton isa ka oras nga programa One Hinubaan balita kag serbisyo publiko. 1. Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Abangan naman naton buwas ang aton dinapit nga bisita or aton matawgan live maga-discuss sa aton sang iyaman nga programa mga kapartner. 1. Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Madamo gid nga salamat sa gyapon of course ang ala sa aton nga mayor sa Banwa sang Hinubaan, Mayor Dap Anthony Vidaura sa Reliquias, sa aton diri Promotion and Information Head Mr. Ramel Matugas, sa aton diri nga Program Director sa Pagbanaag Radio on the technical side John Squared Cobida. Sa gyapon ini inyong alagad ka partner Kenneth Perez. Padayon kita mga partner sa pag-upod sa aton pinalangga nga mayor sa pagsulat sang bago nga kasaysayan sa Banwa sang Hinubaan. Balita, kalingawan, kag edukasyon. Ini si ka-partner Kenneth Perez. One Hinubaan.
balita kag serbisyo publiko. Ang programa nga ginapamatian sa mga taga-hinubaan kag kaibig nga mga lugar. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. One Hinubaan. One Hinubaan. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Ang programa nga ginapamatian sa mga taga-hinubaan kag kaibig nga mga lugar. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. One Hinubaan. One Hinubaan. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Balita kag serbisyo publiko. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Sa takad-aga, kagabi nga may paglaom, tingog sang komunidad, amo ang ginahandom sa hinubaan. Kakaibing nga lugar, balita kag serbisyo, handa gid ipalaot, mga serbisyo nga dapat ninyo